sa aton nga pagpanglakatan upod sa Ginoo. Hindi naton pasulabihon ang aton pagkaon lawas nun, kundi aton man tagaan sang dako nga tiniyon nga makakaon kita sang pulong sang Ginoo, labi na gid pulong sang Ginoo nga nagagwa sa iya tagsa ka mga bibig. Ang pagtuon subong, simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, ukon, pagbusisi, pagsiding sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tumadong, inyong masonson nga host. Kag sa siningat iyon, ako nalipay nga aryang duwa naton ka mga season, mga pangulo sang aton iglesia diri sa CPAC. Ang ako nunay pakilala sa inyo siya, isa sang aton mga professors diri sa School of Theology diri sa CPAC. Labi na gid sa mga New Testament studies. Wala sang iban si Pastor Francis Duroy. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Doc, kag sa atong mga manog palamati kay mga viewers. Salamat man sa inyong padayon nga pagsuporta sa sining nga program. Yes, thank you, Gid Pastor. Ikaduha na akong pakilala sa inyo. Kapila na siya naton na imbitar diri. Isa siya sa aton mga professors sa School of Engineering diri sa CPAC. Wala sang iban si Sir o kon Engineer Frederick Linatan. Engineer, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor, kag salamat naman sinina kay Yunan na nakapakig-upod ko. Kag sa tanan na nagasunod sinina pagtuon, kabay na mapakamayo kita sa ato na pagtuon sa sinina lesson. Yes. Thank you, Gid, gentlemen, for accepting the invitation nga makigupod kamo nga duha sa akon subong sa aton nga pagtuon upod sang aton mga subscriber nga nagapadayon sa pag pamati kag sa pagtan-aw sining aton programa ang pagtuon subong. Hari na kita sa ika-12 nga leksyon. Deuteronomy in the New Testament. Ang libro sang Deuteronomio sa bagong tugon. Para ini sa Disyembre 11, tubtob, Disyembre 18. Kabay pang ang Diyos mag-upod sa ato. Sa hindi pa magbasa si Engineer Frederick Linatan sa aton, sadsaran nga teksto aton na induko ang aton mga ulos pagpangamuyo. Sa siningat iyon, Ginoo, yari kami nagapalapit sa imo. Nagapasalamat una bes. Sang kanami, kag kayuyom sang imo gugma nga nagapadayon sa pagtatap sa amon. Buligi kami, ipadalay mo manog ang balaan nga espiritu nga magadihon sang amon mga pangunaw na kag tagipuson samtang kami review kag pagwa sang leksyon sa sini nga simana sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Yes, Sir. Fred, aton sadsaran nga teksto. Ang ato na teksto sa sinina simana, makita siya sa Mateo 4, versikulo 4, nga nagasiling, apang nagsabat siya, nasulat na, hindi lamang sa tinapay mabuhi ang tawo, kundi sa tagsa kapulong nga nagagwa sa baba sang Dios. Amen. Yes. Kabay pang ang Diyos, magapakamayo sa aton nga tekstong nga ginbasa karon. Pastor Franz and Sir Fred, ginasiling
sang mga scholars kag Bible mga estudyante sa Biblia nga ang libro sang Deuteronomio upod sang Genesis, Salmo kag Isaiah. Isaias. Amo ang masunson nga gina-quote o kung ginakuhaan sang referensya sang mga New Testament writers. Kag bisan si Jesus mismo quoted several times from these books. Ang Deuteronomy isa nga mo ning atong ginatunan ang subong nga Pastor Franz nga ang masunsun gini nga gina-quote anong ara sa Deuteronomy sa Isaiah sa Salmo kag sa Genesis nga ang amo gini pirmi ang masunsun nga gina-quote o kung gina-referensya sa mga bagong testament writers. Okay. Thank you sa sila nga pamangkot, Pastor. Sa akon lang nahibaluan, bangod nga ini sila amo ang foundation sa tanan nga pagtudlo kag theology kag mensahe sa New Testament. For example, ang Genesis bangod ang creation. Yes. Oh. Kag ang kapina kay Abraham dira sa Genesis. No? Dayon kung makadto ta sa Salmo, ara man dira ang gitawag nato Messianic prophecies. Dira sa Book of Psalms. Yeah. Kag sa Isaiah man amo dira ang gitawag ina ang Gospel of the Old Testament. Oh. And it's interesting 66 chapters man siya. Oh. Kag dira man nakita nato ang Isaiah servant songs nga na-fulfilled sa kabuhi ni Jesus Christ. Kapina sa Isaiah 53. Kag sa Deuteronomy bangod nga makita ta sa Deuteronomy 18:15 ang gipromise bala nga another Moses. Oh, so si Moses magtudlo lang sa kabuhi sa tuod gid nga Moses nga mo ang mag lead sa katawhan sa Ginoo pakadto sa promise lang liliwan ko ni sa Ginoo. Yes. Kaga mo na ang sentro sa atong leksyon sa sini nga si Mana. Yes, Sir Fred. Ako din nakita, Pastor, no, na kung aton talupang dana ang bagong katipan, naga-focus ni siya sa kabuhi ni Kristo, sa iya pagkaridere. Yeah. Kag nakita nato na ang iya na pagkari, pag-abot diri pagkatawo, gintagna na to siya sa Old Testament. Yes. Kag na fulfill sa iya nakabuhi. Kag ini na fulfillment ako nakita na makakuan kita bla makasalig kita na because of the prophecies naging plaster dito sa Old Testament and fulfilled sa kabuhi ni Kristo. Yeah. Makasalig kita sa pulong sa Dios. Yes, kanami nga punto. Nga trustworthy pastor kag engineer ang pulong sang Ginoo. Kay di kalabanan sa mga pagtuluhan subong daw focus na sa New Testament. Daw nalipat na sila sa daan nga tugon nga kung wala ang daan nga tugon there is no New Testament. And that's correct. So we cannot neglect. Amo na ang ako ni statement kay na nga hindi lang pwede ang isa ka tinapay nga imong kanon ang tinapay sang kabuhi imo ineglect. Now si Jesus mismo nagko sang Deuteronomy 8 kag Deuteronomio 6 sang siya gindala ni Satanas sang kaway dito sa kagintentar after siya nga nabautismohan. Yes. Pastor, ano diri ang mga kay si Jesus nagsiling hindi lamang mabuhi ang tao sa tinapay kundi sa tag sa kapulong. And then hindi ka tentar sang ara bala na makita nga mga ideya sa Old Testament, especially sa libro sa Deuteronomy. Yeah. Of course, sa siling mo, Pastor, sa tatlo ka dalagko, nga pinakadalagko nga tentasyon sa panulay ni Jesus, makita ta nga si Jesus Bible-based gid. Gani kay siya it is written. It is written. Nasulat na. Kag makita naton mga kauturan ang aplikasyon sa aton subong nga kapina subong antes magkaring Ginoo magdamo ang mga false teachers, magdamo ang mga false Christ. Yes. Kag kaangay ni Satan mag-quote man sila. Si Yeah. Satan naghambal man it is written. Magani aho. Pero ang kinalain amo ni ang gitawag nga hermeneutics kung paano pag-interpret. So kung may ang gihimo ni Jesus nga ehemplo naton
gibasa niya, ginhatag niya ang otoridad sa balang kasulatan kag magadulong naton sa Ginoo. Kang Satanas i-quote niya ang teksto pero di magdulong sa aton sa Ginoo. Didto lang siya sa miracle pero hindi sa kabubuton sa Ginoo. Yes, and that's correct. Si Satanas, gagamit man, silang ni Pastor Duroy, gagamit man siyang nasulat na, katulad man sang gingamit ni Jesus. But Satanas, wala nagadulong sa aton sa dugang pagin nga paghangop, kag magadulong sa aton sa pag dayaw sa Ginoo, kundi hasta lang siya kutob dira sa iyang parang at least ma-divert ang aton nga attention. Yes, Engineer. Ang ato na Domingo, Pastor, na-focus siya sa three temptation ni Kristo. Ako nang do i-compare ni siya, i-relate sa Old Testament, sa Deuteronomy. Ang una na temptasyon, ato nakita na ini pagkaon. Pagtilaw sa pagkaon. Kag amo ni ang isa ka mga ginareklamo sa mga Israeli noon. Yes, Sila na pagkaon. Pero ako nakita ng pagkaon hindi problema sa Diyos. Kag ginpakita ini sa experience nila sa kamingawan na ang pagkaon hindi na problema. Right. Gani, ini mga Israeli noon, ginapakita sa Diyos na dapat magsalig ka mo. Tuuhan niyo ko, saligan niyo ko. Okay, ang pagkaon, it's not a problem with me. Kag nasiling niya man dre na kadumdum ka mo, ako ang Diyos ni Abraham, ni Isaac. Kung ano to na, kung sila ginpakamayo, masaligan nyo na kamuman mga iya mga descendants, makuan man, makaangkon man sini na pagpakamayo. And it is the fulfillment of the promise of God sa forefathers niya na not to leave them sa kawadaan. So, ang isa ko din nakita, it is the eternal things versus the temporal things. Yeah. Ang key text na to nagakuha na pakita na tinapay, kag ang versus sa pulong sa Diyos. In which ng eternal things, ang ato na masaligan siya ang pulong na nagapalig-on sa aton. Kag ang kasami, na gina-follow diri sa mga Israeli noon, amo ang mga temporaryo. Ang masunod man di ang problema nila sa tubig. Amo ning second temptation na nakita ko. They test the Lord dito sa experience nila sa masa ng problema to ang tubig. Nagademanda sila na ang Diyos balaway sa ato na oo, amo ni gindulong kita diri para mapatay lang. Di ng Diyos. Di ng Diyos. Ngay wet tubig. Yes. Kag kapilanan na sila ni Moses gina-remind, di ba? Ini na new generation gina-remind sila na kung paano ang Diyos nagdulong sa inyo pagwa sa Egypto through His mighty hand. Kag at the same time, sa temptation dito, nakabalo man si Satanas na may gahom ang Diyos. The power, nga tilawan niya pa ba? Oo. So, ang question ko di sa atom, kita bala nagakuan man, nagatilaw sa Diyos, nakabalo kita na may gahom siya sa paghimo sina. So, muni ang connection sa ato na panahon. Kag ang ikatatlo di, it is about worship. Sang nagwa ang mga Ehiptuan noon sa Egypt, may mga plagues dito about, may mga sermon ko na batian na it is also to show the power sang Diyos over the gods of the Egypt. Ang isa na dre na ang mga Israeli to sa Ehipto, na-expose sila sa sina ng mga Diyos-Diyos. Kag nag-abot sila na inablang na sa akong pamatsyag na nagsalig man ni sila sa mga Diyos-Diyos ang Ehipto mo. Posibleng iba ni sila nagahalad man sa Diyos ang tubig, sa pagkaon, sa fertility. Kagkaroon nag-abot ang Diyos sila nagapakilala na ako ang matudtuod nga Diyos. And I have the power and I am worthy to be worshipped compared to sa gina-worship niyo sa una ni Diyos-Diyos. Amen. And that's correct. Mga kauturan, nakaibalo kita sa tatlo ka mga tentasyon ni Satanas kay Jesus. Sa tapos siya na bautismoan, ang may tungod sa pagkaon, kag ang may tungod sa pagtilaw. Oo, nga kung ikaw bala amo ni ihatag ko sa imo if you will worship me mo nang sila sa Satanas. Kaya mo man na ang naitabo sa Deuteronomy nga nagreklamo sa lagi mo di nang Dios naton nga wala tubig subong amon mga bata, mga amon mga mga kasapatan mapatay na. Where is God? Na ti siling ni Moses, wo grabe sa inyo.
kasakit man sa inyo magpanghambalan. Yes. Pastor, you have something to add. Yes, and sa connection, Pastor, sa education, subong educational institution kita, nakita naton ang ang pamaagi sang Ginoo nga ginatawag naton nga holistic. Anong ginatawag ini holistic? Is that ang emphasis is that ang Ginoo naghatag sa ila sang mana, kaya mo na ang allusion sa first temptation, pero ang punto dira hindi lang mana, kundi ang pulong gid sa Ginoo. So may temporal sa gisiling ni Engineer Red, pero dapat ang spiritual. Ang tubig, yes, ara ang tubig. Pero bisa madula ina, dapat magsalig sila kay ang Ginoo mo ang water of life. Yeah. And then ang last is about false gods. So subong sa aton amo-amo lang, Pastor. Different ang context pero amo lang. Kung gisa arita sa crisis, ang atong paglantaw bala, ang atong pagtuo didto na lang sa tawhanon, anong mahimo sa tao, basi bala nagbuhin ang atong pagsalig sa Ginoo. So and then i-emphasize ko lang ang sa idol worship. Pareho gyapon subong. Anything nga hatagan nato sa duga nga priority or number one priority other than God will become our idol. Yes. Bisan ano ina. Kana. Ari kita sa aton nga Monday, lifting up faces. Ako nang unahon si Engineer. Anong imo na talupangdan Engineer sa aton Monday election? Ako sa pagtuon ko ni na butang ko ang akong klingon sa mga Israelinhon sa ilang time na nakexperience sila sa madamo na Diyos sa Ehipto. Kag pagwa nila ang akon ginahuna-una na pamangkot nila kangay man bala siya ini na Diyos bala na nagpagwa sa aton, kangay man ni siya bala sa Diyos sa Ehipto. Na kabalo kita na ang mga Israelinhon so na nagantos to sila sang hindi sakto na pagtratar sa mga ila master slaves man. How will he treat them? Ginabutan ko na kung paano bala kita itrataron sini na Diyos man kay nakakita naka-experience man sila na sa Ehipto kag ini na pangunauna posible na dala ni siya although ang new generation na ni pero ang mga ginikanan nila nagpasa man isang pangunauna bala sila na amuning natabo sa amon dito kag si Moises naga-remind sila na ini na Diyos matarong ni siya. Suno pa sa Deuteronomy sa ato na teksto that chapter 10 sa 17 to 19 that He is the God. God is just and merciful. Matarong kag maluluyon. Kag wala ni siya pabor. Kag Impartial siya. yes. Kag kun tani wala ni siya nagkari sa cross sa kalibutan nagpakamatay ko kung magpabor man na siya tani yun pang pili na lang to kamo na lang luwas hindi na siya maghumlad sa niya kamot para sa tanan. Yes. Nga wala pinilian. Yes. God is not biased and not partial. So sa aton man karon na sitwasyon, let us do the same. Amo na nakita ko na kung ang Dios may harap kita Dios na hindi bias kag partial, ang aton pag-treat sa aton isig pareho sa mga tawo na makita nato na do ubos-ubos sa aton, how do we treat them? So let us also not be partial. Salamat. Before I will give sa kay Pastor Duroy, mga utod, ining aton nga Monday lection. Amo ni ang mensahe man ni Pablo nga ang true religion, Pastor. Ang pagbulig sa mga kubos, sa mga balo, sa mga orphan, kag sa mga strangers nga aton sila dapat tanawon. And that's what Paul trying to emphasize nga this is the kind of true religion. Sang sa panahon ni Moses, sang hindi pa nakasulod ang mga Israelinon sa Kanaan, iya ginampalan. No, nga don't be impartial in your judgment. Hindi ka mo magtanaw kung sino na ang inyo nga gina-investigar. Kay ti kung kaysa kung tanawon ta, mabayas kita kay matanaw kanami sa bayo yung magkaranon guro ni ay kapobre guro ni ti kung isa ang aton nga judgment paghukom naton daw bias bala. That's why siling ni Paul kag siling ni Moses hindi amo nang inyong buhaton labi na gid
ang mga pagkabos, mga pobre, mga muni, you have to even get more attention to them sang sa mga dalag ko nga mga katawan. Yes, Pastor. Again, ining prinsipyo diri sa lifting up faces, actually ang silingon sining walay pabor-pabor daw alalangay bala fair and impartial sa gisiling mo, Doc. Kag hindi magbaton sang bribe, no? Kwarta. Ham-ham. Ham-ham. Okay. So ang punto diri is that makarelate gid sini ang mga Israelites kay nga mga slave sila mo. Dito sa Egypt wala sila rights. Gani kung basahon nimo diri sa 10:17 to 19 sa nasiling ini nga passage, makarelate gid sini subong bilang mga katawhan sa Ginoo. Nga kung kaysa bala impartial ta sa iban pero dapat wala. Kay nga ang atong Ginoo makagawom sa nga tanan, siya ang manunuga sa nga tanan, siya ang kaiya sa tanan, pero hindi siya partial bisan sa mga imol, sa mga balo, sa mga ilo, kag sa mga strangers na. So dapat ini sila nga marginalized atong society, dapat man trataron naton nga fair kay kaangay sa ginhimo sa Ginoo. Yes, and that's correct. Amo gani na nga ang justice bala. Ang babae na nga nagakuan, may tabon mo. May tabon. Oh, para nga hindi mo makita kung sino ang imong nga ginahukuman. Depende sa imong sa paghambal, depende sa ebidensya, hindi pinagi kung sino na ang naghahambal. Sa tawano niya, kung isa madala, gitaya kung sino ang hambal. Yeah. And then, amazing, Pastor, amazing, nga even in our justice system, sa gamay ko lang na ibaluan, no? Nadumduman ko akong teacher sa una, subong ko lang na-connect, Pastor, nga ang principle gani sa atong justice sa mga democratic nga mga countries, halin sa Bible. For example, gisiling diri, because God is a just. He's a God of justice, but He's merciful. Ang ginasiling ni mo na, Pastor, kanang emblem sa justice, the sword of justice is tempered with mercy. Halin sa Bible, justice and mercy. So, halin sa Deuteronomy. Yes. Kagamo ang ginapadako ni Pablo. And even Jesus himself. Nga maluluyong kita. Yes, sa aton nga win sa Tuesday election, Sir Fred cursed on a 3. On a 3, I mean. Yes. Ano ang ari diri? Suno pa ang sala amo ang the transgression of the law. And sa ako na simple lang, panghuna-una kisa, ang aton ginalagas bala para matuman nato ang kasuguan, ma-avoid kita sa paghimo sang hindi ta maghimo sini para matuman nato ang kasuguan. Kag sang gulo gamay pa amo na bala na kuanda bala kay may galista to sa imo sa langit. So do na kuan ang imo panghuna-una na hindi kani biskan pa sa mga amigo mo. Pero bangod kita tanan nakasala. Hindi kita sarang sa pagtubo sa aton kagalingon. Someone has to pay the price. Someone. Amo na gani ang ako na kuan na free gift pero priceless. Pero someone has to pay. Sang priceless pero someone has to pay. And nakita naton na na nagtubo sa aton amo si Kristo. Das na kangay ni Kristo si San Pablo man nagsiling subong na sulat man na nagapoint ni siya na may penalty ang makita naton sa atong eleksyon na gina-compare niya na kung makasala ka dapat may saksi na makapamatuod si mo na nakasala ka. Then the curse, paano nag-abot sa aton na mangin curse ni siya? Sa tanan na kalatabo ni sa way naton ikasarang, someone has to pay, and we are grateful that Jesus came para kuhaon ina na baylo talo sa aton nakita kun tani ang mangin bayad ang aton kabuhi, that we are the curse or He became a curse for us. Si Kristo nagpakamatay. Then sa mga previous nato na lesson, how do we respond? Sa sini na sakripisyo niya naginhimo sa aton. Kag basi mahambalan man kitablan ni San Pablo na sino ang nagbewitch, nagtuyaw sa inyo na amo ang inyo pangunahuna na ang kaluwasan nyo paagi sa inyo ikasarang. Basi may nagtuyaw sa inyo mo natuyawan ka mo guro na amo ng inyo pangunahuna. The same situation for us sa sini na tion na we are struggling sa pag
sunod para makakuha kita bala pabor sa Ginoo. And also possibly amo man ni ang mga ginapractice sa iba na religion. Grabing ila sakripisyo, grabe ang sa mga iba na mga Hindu, mga Buddhist, grabing ila na halad-halada, bagting-bagting sila para sa pakon sila sang ila Ginoo in order to ask for favor sa ina. Kung amo ning ato na punaw na, we are taking the credit of our salvation. Inakuha naton ang ano na bala ang ano na, kabilihanan sang aton na kaluwasan instead of pointing to Christ as our Savior. Yeah, kaya mo ginaang mensahe man ni Moses sa mga uling tubo nga masulod na sa dutang saad nga hindi sa inyong hindi sa inyong mga binuhatan nga kamo we will be successful right there. It is still God. It is still about grace. Pastor, this is grace. Amo gini ang sentro, ang focal point ni Pablo, mensahe ni Pablo. Yes, Pastor. So from the Deuteronomy nga ginkuha ni Pablo nga isa ka tawo nga nakahimo sang capital punishment kag based on 2 witnesses siya manggid dapat siya makaagom sang kamatayon. So in the same way in the plan of salvation someone really has to also do that for us. So amo na siya grace gid siya pastor bisan kag ang punto lang diri is that ang ginahambal ni Pablo sa aton nga sa 3:10 sa Galatians, for as many as are of the works of the law are under a curse, for it is written, cursed is everyone who does not continue in all the things which are written in the book of the law to do them. So simply lang kung ang atong pagsalig diha sa kasuguan bisan pa wala ta nagsalig sa atong kaugalingon, pero kung didto ta sa kasuguan nagsalig sa gihapon, hindi gihapon na siya sarang nga magdala sa aton sang kalawasan. Amen. Pero kung dili ang ang nagbayad sa atong sala sa kasuguan dito sa cross. Yeah. Kag ini nga konsepto ni Pablo ginkuha yan sa Deuteronomy. Labi na si Deuteronomy 27 kag Deuteronomy 21 nga wala gid kita sang ipasundaya kag bugal. Kaya mo man ang iya ginambal, amo man ang iya nga ginlaygay sa mga Israelinon nga masulod sa dutang saad nga wala ka mo dapat bubugal. Kung sa bagay gani slave ka mo, maulipon ka mo sa tugin kuha lang ka mo kagintagaan sini nga prioridad. Yes, sa aton Wednesday, a prophet like unto thee. Ano ni Pastor Troy? Ang punto diri nga aton masiding sa sini atong Wednesday election. Amo gihapon no ang isa sa team naton amo nga si Jesus amo ang fulfillment sa ginasiling ni Moses nga ginasiling niya sa 18:15 that there will be a coming prophet. May masunod sa So like sa typology atong gitawag nga daw the second Moses, the anti-type. Kag si Moses isa kami intercessor. Siya nag-intercede. Agud hindi laglagon sa Ginoo mga katawhan sa una. So umuman si Jesus Christ, he is our intercessor. Wow, kanami nga punto. May mga panahon kung nato nagdumduman mo may mga panahon nga Ginoo natakaan na sa Israelinon, pero si Moses amo nagpatong. Kay siling ni Moses, mga Israelinon, wala na ko sa inyo, pero may masunod sa akon. Kag even sobra pa gani sa akon ang iyang pagabuhaton. He is referring to Jesus. Yes, sir. Yes. Amo na ang responsibilidad ni Moises sa panahon dito sa pagdalabla pila na sila ka milyon ang kwan. More than a million. Bugat do kayo kag ina ng mga katawhan na ang practices bila na ila na adaptar pagano pa na panahon. So grabe ang kung sa kuan pa grabe na lubaghanay anay sa magliso sila laban balik sa Dios kag ang ila tuyo they will become witnesses, people of God na sa pagkadto na nila sa Kanaan ano sila mangin example sila. Yes, mangin suga kag amo to na makita naton sa aton na leksyon na sang pagbaton pagpahayag sang kasuguan sang Dios
ang mga tao to gani na Moises, ikaw na lang bala kwan kay hambal kay kung sa Dios pa hindi kami kasarang magatubang ni mapatay kami. Yep. Sa ina na sitwasyon, nagpabalo da si Moises na okay, mapati ka mo sakon gani maghambal ko, pero may amo to na mention na sa uli may maaabot na malabaw pagid sako na himo sina kag na sa New Testament also ang mga disciple nagapanomdom nagapamati ka mo sa kasuguan pointing to Moses na nagatuman ka mo na do amo pa na ganing inyo ginapatay-patayan na tumanon and also ina na si Moises nagsiling sa inyo na may maabot na magatalo siya kag si Stephen nagpoint to na ini siya amo ni si Kristo na inyo gani ginpatay kag ginlansang so nga wala niyo siya gintuman patay-patay kamo gani sa pagmamati sa ginahambal ni Moises but to Jesus na he is the fulfillment sa ginsiling ni Moises wala niyo ginkuan so amo ni nakita sa lesson ni amo ning the eternal versus temporal things ang mga tao nagakuan sila sa mga ginagmay lang wala nila nakita ang matudtuod nga si Kristo amo ang the real thing, the real bread sa key text naton gusto nila magkaon sa mga bread lang, temporary things, but the bread of life is Christ. Why nila gin-accept? Yes. Mautod ka nami kita ni sa atong diskasyon apang way na kita panahon. Bisan ang atong gani nga Thursday nga election. Pero at least ang punto diri, Pastor, nga ang ako nakita diri sa atong Thursday, a fair thing, is that we will be judged according to the light we receive. Yes, Pastor, may simple Kag mas dako ang aton subo nga kapawa nga nabaton kay sa mga Israelino sa una. Kag kung ginpunish sila, how much more kung hindi kita magmatuto. Grabe. Yes, sir. Mas dako ang ato na accountability. Mas dako ato na balaan mo na more power, greater responsibility. Kisa nagatulok man ta sa mga konsekwensya. Amo ni ginatulok nato ng konsekwensya pero wala naton makita ang kalipay sa tunga sina sang gugma sang Dios sa aton. So aton kisa nadlo kita na amo ni ang matabo sa ulibat. Amo nang naga-overpower sa aton na una-una but ang gugma sang Dios, ang baylo sang ang the reward na mabato naton is more than the things na aton Yes. Mga utod, salamat gid nga at least amo nahatag sa inyo ang aton nga leksyon. Even though nga wala ginamon mahatag ang tanan, pero kami nagapati, nagatuo, nga we were able to give you the major nga mga punto sa aton leksyon. Akon ba nga ba yun si Pastor Duroy pagkatag sang imong last word, Pastor? Ang Biblia is Christ-centered. Kag amo na kinahanglan ang aton nga kabuhi kapina sa sining panahon Christ-centered and it should be in the Word and not just the Word of God but the God of the Word. Amen. Yes, sir. Yes. Sa nasiling pa ni Pastor Duroy, ang sentro sang ato na pagtuon bangod ina nagadulong sa aton sa kaluwasan amo si Kristo. He is the living bread na ginpahayag sa aton that this is the true bread of life. Sometimes ginabaylo naton ang mga malagi lang na mga butang sa sinina butang. Kag amo man ang gina-emphasize ni Moses sa times ng Israel na pointing back not sa hindi lang na ini mga witi-witi na mga butang kundi ma-focus kita sa saad sang Dios na malabot naton ang heavenly King. Yes, mga kauturan, ang libro sa Deuteronomio, isa sa mga daan nga mga sa daan nga tugon nga masunson ginagamit, gina-quote sa aton mga New Testament writers kaupon ni Jesus. Kay ang libro sa Deuteronomio, mga kauturan, amo ang typical man nga mga instruction nga dapat man naton subong sundon. Kaya ang aton leksyon, the present truth in the book of Deuteronomy. Gani ang presente naton subong. Kabay pa nga aton na natunan ng mga 11 ka mga leksyon sa ligad nga mga sinimana.
hope nga we have already taken a lot of insights sa libro sang Deuteronomy nga amo man ang magadulong sa aton one day sa dutang saad, ang saad nga wala sing katapusan. Akon pangabayon si Pastor Doroy sa pagduko sa aton mga oras. May namon nga langiton, salamat sa imong mga pulong, kag salamat sa mga kamatuoran nga imong ginahatag sa amon. Hatawi kami Ginoo sa imong gahom nga madaog namon ang kaugalingon Ginoo, kag kami magalakat, magapanglakaton nga labi kalapit sa imong Ginoo. Kag kabay pa imo ipasagahin balang espiritu sa imong katawhan. Tipigi kami kag bantayi kami sa imong balaman ug tunda, kag proteksyon sa kung ano man nga mga kalalatan Ginoo, kag mga challenges, kag mga temptations nga among ginaatubang Ginoo. Nga kami makapadayon tubtob sa iyong pagbalik. Buligi kami sa pagtulok lang sa imong Ginoo. Tubtob gid sa iyong pagkari sa ngalan ni Jesus. Amen.